publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:06. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:07 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Nagadangat na 3,094. May 76 ka mga bag-o nga kaso subong lamang adlaw. Ang Health Department nagsiling nga may ara man sang 8 ka mga nagkalabatay subong adlaw kag ang kapugusan nga patay sa COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa 144. Ang mga nag-ayo naman 57. Ang masaming kapanugyan sang atong sa ni Gobernador. Kung magpahimuyong ang tao, hindi kalagaw ang virus. Kung hindi makalagaw ang virus, wala sailuhan, wala latnan. Without a host or a carrier, COVID-19 virus will die. It is that simple. Una sa balita, una sa aksyon. Una nga Sabado sa ika-4 nga bulan sa nga tuig 2020, Abril 4 tuig 2020, mainit-init ang sidlak sa nga adlaw, bagtik ang kalabanan nga kadutaan kagkun kay isa nga bagtik man ang paminsaron utok sang pila ka mga kaaksyon naton, pati ang bol sa kagwalit nga bagtik man dagod magluwas nga grabe ang kainiton, lala man ang problema nga ginalukdo sa karon sang halos taran-taran nga mga tao sa Pilipinas dala sa COVID-19. Ang syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag Sakudo Balabutan sang sering waragwagan sa mga nagahulat sa mga balita labing ulihi nga sitwasyon sang ato sa nga nasyon, rehiyon ka probinsahanan, syudad, banwa kag kabarangayan. Papanaog sa tagsa ka mga puloy-an, ilistaran, stambayan, palahubayan, balaligyaan, pradahan. O kan bisan di mga nga putok-putokan sang ato sa nga nasyon. Welcome na welcome sa isa naman ka-edisyon sang sering nga panatuntunan. Action Reports After Edition, inyo ka-aksyon na Marlon Hinubaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sabahin sa nga balita lokal, mensahe o kon panawagan nga ginapagkit sa isa ka mataas nga opisyal sa nga Bacolod sa social media, partikular ang Facebook. Panawagan nga nagsentro sa mga persons under monitoring, PUM sa COVID-19 sa Bacolod. PUM, wag kahulugan nga mayara sila sang sintomas sang COVID-19, kundi gin PUM sila kay ang kalabanan sila sa ila naghalin sa mga lugar nga may ara sang positibo sang COVID-19. Dapat magpaidalom sa 14 días nga mandatory quarantine. Pero ining PUM naghatag dugang nga problema katol sang pila ka mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Ang panawagan kagabi sang Vice Alcalde sang Bacolod, may paaman pa nga tinagakon ikaw ang PUM. Pihugid nga magkurog-kurog ang imo sa nga dughan kag tuhod. Aton ginatumod diri among panawagan ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiana kagabi sa 57 ka mga PUMs nga dapat makig-angot sa City Health Office o kon na CHO. May ultimatum tubtob was Domingo bangod ko hindi. Vice Alcalde handa nga ibulgar o kon iwaragwag sa publiko ang ngalan sang sini nga mga PUMs
Isa ini sa mga ginhambalan sang halos kalabanan. Umpisa kagabi. Tubtob subong. Ang resulta ng positibo man. Kalabanan nga mga PUMs ay nakabugtaw sang ila sinisala nga ginhimo. Nakig-angot hindi lamang sa mga taga CSO Bacolod, kundi mismo sa vice-alkalde. Ang report nagasiling as of 4 p.m. alas 4 sa mga hapon sa 57 nga ginapangita ka ginapanawagan may 15 nga nakig-angot gid man sa CSO. Ti 15 sa 57 makaksyon. Siguro iban basi kung buwas pa di makag-angot sa bahin sa CSO. Kaya butanta 57 minus ta ang 15 may 42 panabot damo pa di. Nga mga PUM sa Bacolod, hindi nyo na paghulata pa nga isa-isa iwaragwag ang iso ng ngalan kay base magsikat pa kamo. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ng mga PUMs nga imbes patihon ang pangabaysang ato sa ni gobyerno nga tapuson ang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Ang wa makaksyon sila ang nag-ala Magikero. Nangindulaan, hindi na makontak ang komunikasyon. Gan ibig si alkalde, napilitan na lamang sa pagpanawagan. Nagapati man ini nga palatuntunan na posible nagbatsag sang kahadlok ini nga mga PUMs. Bangod silang pwede nga makasuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Ihemplo ko lang isa ka PUM lato nga nalagyo nga dapat kuntani dito sa mauna diretso sa Mambukal sa quarantine area. Imbes nga Mambukal ang yasading nga datupan pumuli sa Balayas Barangay Bata. Di pa nangita sa pulis wala madugayan gabi narakpan siya. Imbes 14 dias ang yasading nga pagpalupahimunong tani sa Mambukal quarantine area kon kasuhan isa di lahog ang kalawigon sang penalidad nga igapatong siya. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa ring nga balita sa bahin sang lokal? Sitwasyon sa EB Magaluna, Banwa. Sa Negros Occidental aton balikan. Banwa ini sa Negros Occidental nga isa sang sentro sang palamatinan kag pananawan. Bangod rin nagapauli mga kaaksyon ang una nga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental nga record. Nan-ari naman ho, ginasulit lang sa sadi nga palatuntunan. Basi may mag-react ka, may mag-komento naman abla. Ginasulit lang sa sadi nga palatuntunan sa pagklaro nga lain o kung separado ang record sang Negros Occidental kag separado man ang record sang Bacolod. Ang Negros Occidental nagapabilin sa gihapon nga may isa lamang ang nagpositibo kag sa Bacolod may yara na sang 7. Balik sa EB Magaluna, hibalo naton paagi kay Mayor Marvin Malacon kung ano ang naragatan na sang damlaglang 3 milyon pesos nga ginbulig sang gobyerno provincial paagi sa kay Gobernador Bong Lacson. Agod mapatukod ang ginatuwag nga Provincial Healing Center. Bango abot silingon di lamang ni Yasang EB Magaluna, kundi iyan isang bugos nga probinsya, ang Provincial Healing Center. Center nga kabigon man bilang quarantine facility para sa mga POIs nga mild lamang ang ginabatsyag nga sintomas sa COVID-19. San usugdan gamit ini nga pundo kag kun balamay aran nagidman nga POI sa sini nga lugar. Ang tawag mga kaaksyon sa lugar is Yolanda Housing Projects. Mayor Malacon, bantayan to kadugay live sa sini nga palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang balaklan sa mga kinahanglanon, sari-sari store on wheels. Salakyan nga mo ang nagkadto sa kada barangay para tanyagan sang mga ginakinahanglan nga balaklon ang Bacolod nun. Pamaagi ini para ang mga tao nga subong yara sa kurong, kurong, ara sa ilatagsak ka mga balay, kag ginalimitahan sa pagguwa nangod sa enhanced community quarantine nga implementation. Sa Bacolod may 3 ka mga gindugang store on wheels.
isa sa barangay Villamonte, kag duwa sa Singkang Airport. Duwa lamang ini sa mga barangay sa syudad sa Bacolod nga may pila ka mga purok ang ginkabig nga ultra rest. Amo ning ginagamit sa Bacolod kung ang lugar bantay sarado sang mga otoridad. Dangod na rin naga-istar ang PUI sa COVID-19 o kung mismo o kung pamilya sang PUI sa COVID-19 o kung mismo ang tao nga nagpositibo sa virus. Aba ning pinakabakod nga tikang nga dapat himuon. Sa probinsya naman nga level, ang ginagamit nga tiraga makaaksyon hot zone o kung extreme community quarantine. Ang tuyo isa lang, ako ng mga tao sa sining nga lugar, mapunggan nga makagwa kag para sila ang mabantayan sang maayo. Una sa balita, una sa aksyon. Ikanom nga adlaw sa ECQ implementation sa Negros Bacolod. Kamusta ang pulso, dalagan kag senaryo? Isa sang epekto sa sining implementasyon, amo ang gamo o kung hindi pag-intindihan ay sang pamilya sa isak ka panimalay. Kung nga ang nakahambal ako sa nga senaryo, bango sa sunod sang pila ka adlaw makaaksyon madamo kita nakasugilanon nga tanod sa barangay kon policeman nga serbi frontliners sa COVID-19 nga away pareho man sa media. Ang tanod kon pulis nagpanugiron sa aton nga ang implementasyon sa nga ECQ makaaksyon nagpatawhagin man sa aton nagdubo ang kanabuon sa mga krimen sa dalan. Halos wala na sang kakatabo nga pagpangsnat sa dalan, bangod laka-laka man ang mga tao, pagpickpocket, pag-hold up, o kung gani pagpatay mo. Apang katabo subong, kag ginapablatter ni sa police station, ang katabo, di lamang isa, duwa, kundi damo pa. Sa isa lamang barangay, anong tabo ni inaway sa pamilya. Hambal sa isa katalon istorya nakon na naga-responder ang mga ginrespondihan nila, inaway sa pamilya. Ang kakatabo subong nga may bana, ginkastigo ang asawa, bangod kulang ang tilig-angon. May bata ban nga tinapungol ang amay, bangod hindi pagpahulamon sang cellphone. May mag-utod man nga nag-inaway, bangod wala mag-intindihanay. Man ko nagabisyo ka ni, nagasula sa syabok be, kagway ka mga adiktos bla, tilimitado na siya kagwa mo, galiwasari mo. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ni mga hitabo, mga aksyon nga hindi kayo malikawan na. Halos sa taran-taran subong aras balay, ang mga sadto wala naga-inopdanay subong. Nag-inupod, gaglawig pa nga inadlaw. Ayara gani nga bata nga ti laban-laban nagabisyo magkaksyon. Kung hindi kagwas balay, sana siling na nagaliwasa ang lawas, kag makapanumdom sa hindi amo. Ang ginapokpan nila yung ginasiling amay or iloy, or kundi ginikanan, uto na kayo nablos. Tanan na resulta sang hindi ginaandan subong na sitwasyon. Sa sining hitabo magkaksyon, importante diri nga mga opisyal sa barangay amo ang frontliners man sa paghatag sa diha dapat nga bulig sa mga apektado nga mga tawo. Ang bulig gihatag hindi pag-idingot, bangod base sa ulihing nga ang mga tawo sa inyo barangay hindi makaagwanta sang ragook sang tiyan, simple gutom kag sumaka ang raga-raga sa sining nga utok o kon paminsaron base sa ulihibla kamo ang pangsalakayon, bawdiang. Sa balita, una sa aksyon. Way man taga siling nga mo ning himuon sa mga apektado nga tao kundi giniya husto. Pero hindi malayo nga mo ning matabo ay kung ang pagkakabalan, pagkakawatan, kag hakugan sang pila ka mga opisyal sa barangay magapadayon, di na paghulata, gihuna samtang may panahon pa. Una sa balita, una sa aksyon. SP sa Bacolod, nagpasar resolusyon nga nagapangabay kay Mayor Bing. Hatagan sang temporaryo nga tiniran ang mga frontliners. Importante ni dapat man naton buligan ang mga ginatawag frontliners. Samtang may 45 anyos nga lalaki na sa patay sa sulod sang iyang servant quarters.
ay nasang aga sa barangay Singkang, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ari mo nohon ko gini, importante nga pahibalo sa mga opisyal sang barangay. Pahibalo nga ginisyo sang Commission on Election o COMELEC. Subong adlaw, Abril 4. Pagi sa spokesman nga si Atty. James Jimenez, direktor na nisa sang Education kag Information Department sang COMELEC. Nagasiling, ari pamati kapitan, pamati kagawad. Ang COMELEC nagsiling nga ang voters ID hindi requirement para kilalahon o kung i-determinar kung sino ang pwede nga makakuha sang relief goods, food packs o kung kwarta nga subsidy. Sa simple nga sugilanon, bisan wala sang voters ID o kung bisan tawo nga hindi botante sang imo sa nga barangay, kapita kakagawad, basta naga-star sa sina nga barangay, kag pigado dapat hatagan, hindi pagdingutan. Si DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ng DILG na gido, nagambalo, galing kay mga barangay opisyal ginato, diyan minano pa ka hambal, minano pa ka memo sa DILG. Daw ginapaniwalan niya lang niya. Una sa balita, una sa aksyon. Si DILG Undersecretary Malaya naghambal nga ang tawo nga nakaparehistro o kon ginatawag nga registered voter sa isa ka barangay ang hindi basihan para amo lamang hatagan sang sining nga mga benepisyo. Budlay panintindihon haw. Tig-agid kung sa mga binugoy pabla. Ang DILG nagsiling nga ang paghatag sang food packs ang per household basis kag hindi per person. But sa ringon per household, isa lang hatagan sa kada pamilya. Hindi pwedeng hatagan ang abay, pati ang iloy, hasta pang kabataan. Ginahatagan ang iloy, hatagan pang amay plus pang kabataan bangod kilala sang kapitan o kung lapit sa luwag. Di gina pwede hambal sa DILG. Kabal pagkabada. 524 Action Radio Philippine Standard Time. LGU gina mga boy. Nga magtukod sang layi batok sa diskriminasyon sa panahon sang COVID-19 crisis. Alas 5:24 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon tabi himalon na nung mga naobserbahan sa ato sa Riga Patrol nga naglambiyong sa manabang lugar diri sa Bacolod. May information nga sumalod diri sa akon ho. Nga dira sa area sang sudad sang Bago. Sa area sang Bago City, mayara kuno sa lakyan, private. Gagwa sulod lang niya mo, why quarantine pass. Labayag kuno sa siring checkpoint. Tayo nakuha sa niya sa nga cellphone, manawag siya kay personal sa kuno, empleyado sa kuno sa isa konsihal. Pagtawag niya, sulod sa, pagbalik niya, tawag man sigapon, gwa siya. Ano ni sa special? Una sa balita, una sa aksyon. 525 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalawang taon ng observation report sa patrol. Traffic reports. With Action Jan Diaz. Action Jan, mayang hapon bless kami. May nga production marker sa tatanan nga magkaksyon ang area gid lamang sa Circumference Road. Amo ni mabalugad ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko magkaksyon nila bina sa tubang dira sa Bacolod City Government Center kung sariin ongoing karon nga pon ang pagkutkot kag ang pagta-construct dira sining maybe drainage or tamburong dira bla lagi na plastal magkaksyon pero ang ginaobra dira karon nga pon sa entrance mismo malapit sa new government center. May backhoe na dara siya kag may isa na kadako nga truck
nga ginakutkot nilang duta nga gina-transfer sa truck mga kaagson. Rason ko nga ang 2 lanes mga kaagson hindi nila agyan sa mga salakyan. So kinahanglan nila maghinay possible hindi nila malabatulopangdan kag gulpiada dire-diretso na pagpadalagan galay buho na to ya mga kaagson ang ilang malabyan. Amo na aton nga nakita si Eragid mismo and lapit man sa may sa tunga nga nadampi sa NGC may isa pa drama magkagson kabakho nga naplastar sa tunga sang dalan kaya ongoing man ang construction mga kaagson. Kung dire-diretso ikaw sa area sa Burgos Circumferential Road karon nga po nakabig diri moderate to heavy ang sitwasyon kung dalagang sa trapiko at pagabalan. Makita naton ang mga pirata mga truck ang kargada bisang tubo pirata mga pribado nga salakyan may mga dipasahero man nga salakyan nga nagasirumbali karon nga po sa mo sinadra nga lugar. Pero tikagotok sang mga delivery mga tricycle na blanco ng mga single nga motor ang yan na blanco food delivery mga kaagson mo nagapinila sa tubang sang isa dra ka fast food chain sa may McDo no sa may intersection mismo sa Burgos Circumferential Road. Ang mga abiso na sa mga motorista kung kayo hindi mabitar nga ibang mga single nga motor so dala na lang ka parking kaya tuwi ka ng parkingan nga iban puntate kay nga order kay tini basic commodity kinang lanon pagkaon nga daan sang iba naton nga mga kaagson nga nagatener sila man tagsa ka mapuluyan kaya karon nga po makatulad so inainay lang sa pagbiyahe kung kamo nagatabok na sa intersection sang Burgos Circumferential Road karon gid lamang hapon. Ang surga hangin sa sunod sa Bacolod kaya nila magkausa sa area sa Banga Curi sa may Aeronais extension ilabi na kung diretso man dito sa area sa Banga may tal karon nga po nakabig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko mga kaagson. Ang dalan Lacson umalindri sa may Buri Road sa ginakamtangan sa patrol karon gid lamang hapon along Buri Road rin di ba mo nakabugato dalaga sa trapiko makausan ibir pasulod dito sa dalan Lacson dire-diretso sa may provincial capital Laguna ligwa no ang aton nga madalinon mga kaagson abisar nga medyo mas luko sa kompi naman ka mga merkado publika sa palibot sa sunod sang Bacolod sa gihapon nagpabili ng sistema kung dalaga sa trapiko at magambalan kita man aton diri mga kaagson no ang pilag ka mga passenger bus nga nagabiyahe karon nga po laman ni untat ilang paglibot especially pag serbisyo sa pilat ka mga frontliners diri mga kaagson sa palibot sang sunod sang Bacolod. For now amo na madulong nga pinaka sitwasyon kadalaga sa trapiko at pagkabalaan ka nawis na tong panyempo masulusing galing ang init mga kaagson no nga dulot sining asang adlaw pero kaya medyo mainit-init man na nakasugwa maniba na panumdom na lang na magtinay sa inimang tagsa sa mga puluyan. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa action sa Bacolod Action Radyo. Salamat Akson na dyan, lasing ko 29. Sa ato sa nga pagpanumbalik may balita, bagay sa balod diri sa aton. May isa ka doktor, tinoktor nga nakabig man sa mong front liner, no? Ang ato sa nga mga kapulisan, frontliners man sila. Karong balita, may isa ka doktor sa isa ka hospital ang engkwentro ya para yuhoyaman nga frontliner nagbuyayaw kunos pulis. Una sa balita, una sa aksyon. Kung kay sabas kung dala mo mala sa shadow kakapoy bla sang lawas ang tao, kakapoy sang trabaho subong sa sinya mga frontliner. Ang temper or ang kaugot bla hindi makontrol. Balon tare kung diin nga lugar. Doktor nagbuyayaw sa isang kapulis. Di frontliner versus frontliner. Daw dasig bla bumatsyag bla sang taas ang blood pressure ang tawag high blood daw kung high blood kamo lang rekomendar gawa Panyawan Herbal Capsule with Mangustin. Hindi mapaulay si Iban ang milagroso nga kapsula, simple ang tawag sa ato mo ni sa manunggal. Kung nagapalang naman mo sa alawas sa Panyawan Herbal Capsule with Mangustin, ang sabas na mga ka-aksyon pwede na mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyo sa nga lugar. Kung masulpay naman na pagamalan, pagpalanakit sa lawas, yaraman ang Panyawan na element. Panyawan na naman kag Panyawan Herbal Capsule taran himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Sa pagbalik naton, drala ka mo, hindi ka mo maglalakat. Lakat ka mo kung may importante lang. Kaya pagbalik naton, balikan tang sitwasyon sa Banwas ang EB Magaluna, mangin kaupo nato si Mayor Marvin Malacon.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimutin ka ba? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Buwan-buwan tangga, monitor sa ato sa live stream, samtang ginapaabot si Mayor Marvin Malacon sa Banwasang Ibi Mangaluna, Dundi Blanca, Ronel Abito, Sir Japheth Masculino, ato sa Provincial Agriculturista. Attorney Japheth Masculino, sirs, thank you. Kasintari Hinatahan Langit, si Ma'am Leia Silvestre Alameda, thank you ma'am. Reynaldo Poderoso, si Manang Rosana Alfonso, thank you. Si Action Biboy Arquisola, thank you. Raquel Di Maala, Ricky Makiling Lacson, si Tom Dinyaga, Gamonitor Man. Mayor Ernesto Estrao, sa Banwasang Inabaan, kamusta na Mayor? Yung sa nga sitwasyon da? Alas 5:30, 8 Action Radio Philippines Standard Time. Arna sa Piakalinya si Mayor Marvin Malacon. Mayor, mayong hapon. Action Marlon may ngapon sa atong tagpalamatikag sa atong kasimanwa sa Ibi Magalona may ngapon. Yes, salamat sa tiyempo, Mayor. Agin hatag dari sa Action Radio Bacolod. May-ari ko dari nakita nga COVID update as of April 4, 2020 sa Banwasang Ibi Magalona. 4 p.m. ang PUIs actively monitored 1, ang PUIs improve and discharge 2, kag ang PUMs naman nga actively monitored 14, kag ang nagakompleto na sang 14-day quarantine is 277. Nanong pinaka-latest na Mayor sa Banwasang Ibi Magalona? Actually, masasabong sa imo report, Action Marlon, na masang updated yan nga mga result, no? Yes. Sa aton diri sa Banwa. At sige ginapadayon din naton di nga ginaobra nga kung sa nakita naton niya ang tao sa aton man nga pangabay ang kooperasyon nga hindi na madugangan ina. Yes, so kantuan ta Mayor, damlag lang may 3 million pesos nga ginbulig ang gobyerno provincial pagka-governor Bonglagsod sa sining plano nga pagpatukod sa nga Provincial Healing Center sa inyo nga Banwa. Ano na nalabutan sa nga plano, Mayor? Subong gin-download sa gapo, no? Ni dasang at sa probinsya na sa din ang lokasyon ini Yolanda Housing ging temporary yung natin yung convert as healing area sa probinsya nga may 300 units nga balay. Malapit na kami, marami sa mga 150 houses subong pwede na gid ma-occupy, no? Available na gid ni tayo kinahanglan sa probinsya. And then another 2 to 3 days siguro matapos ang montanan ang 300 ka units sa balay. Bot silingon Mayor, bali patahumon na lang ang mga units dara sa Yolanda Housing. Actually, okay na gid siya balay na ni. Prestado man galing wala primero, wala pa mga screen Facilities. wala kulang pa mga gamit, mga aton wala mamatap ang kuryente, ang aton nga tubig wala pa matap, so yung isa-isa ginamon sa binatang namon mga beds tanan kay kinahanglan sa isa ka pasyente. Yes, ano gid ang tawag ta sa ni Mayor, Provincial Healing Center o kon Quarantine Center? Provincial Healing Center. Okay. So, laban-laban, sunod nga adlaw, pwede na makabaton sang POI, dira nga area, Mayor? Actually, ang gusig na ni araman sa probinsya, sa POH. So, ato niya available nga kwarto nga lapit 100 niya, anytime pwede na masudlan, kay tungod niya separate mas sa ginaubrahan naton. So, kung double tayong ginamon, amon din mga empleyado, amon sa engineering, no? Tanan niya mga tao diri ka obligar gid para man sa aton probinsya. Pero ang pwede lang nga batonon dira is mga mild lang nga POIs. Gaguro Action Marlon, no? Detalye na mag-aagi na sa PHO, no? Ang sa amon na on our part is the facility lang and they will be the one to manage ang lugar. Yes, so subong adlaw kaanom na nga implementation sa enhanced community quarantine. May mga nagakanakpan gyapon Mayor nga nagasupak sa de. May ara gyapon Action Marlon, no? Hindi dagit malikawan ina kay kung kay sa ng dungol gid or kulang lang isa pa paintindi sa aton nga mga barangay official, no? Pero ang aton rin na obra ginadakop tagit sa pensindiyo nyo sa lang obra nila at the same time iban
ginawarningan naton nga hindi na nabubuhat o brown liwat kay para sa kay SA laman eh. Atong barangay mayor nga among ginisaran sang nag-positive sa COVID-19, ginpaidalom sa hot zone or extreme community quarantine. May mga problema man nga nagtuhaw dira mayor? Aduay man na, sila okay, gag-cooperate nyo tanan, kaya kita ginatagaan na kita attention din yung mga tubad-balay, mismo ang ginikanan, na ang ilakilan na nun mahatag na. Yes. Imo na lang mayor mensahe sa mga taga-Banwa sang Ibimagalona. Sa liwat, no, sa akong kasimanwa, no, obdan taning ini tanan kung kita mag-ugyon, makita tagid ang solusyon nga ini malikawan naton. So sa liwat sa aton tanan, halong kita kag pangamuyo gid. Madamong salamat sa inyo dot. Mayor Malaconsor, sa lawat mayong hapon kag salamat. Madamong Kung salamat. nasaan ang Action Malot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ilawan tayo sige ng flash report sang patrol with Action na John Diaz. Action John sa report please Kevin. Mga production Mars sa liwat kag sa tatanan nga mga kaaksyon ang patulan kita diri sa lugar kung sa rin diri kin intersect kung ko mismo sa mga kapulisan ining isa ka doktor aksyon na Marlon. Oy. Ang alon niya wala pa nato nakuha pero initially isa niya siya ka medical doctor 3. Bot siyang taas na may ranggo na bala, no? Medical doctor 3 sang isa ka ospital sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ining doktor sa kaysa sa iyang pribado nga salakyan nga nagaduag sang ang color do may pagka gray or dirty white production ang iyang color sang salakyan niya isa ka SUV. Pasulod ini siya sang sunod sang Bacolod naglabay action mar sa may isa ka border checkpoint o kung check-up point abe. And then ginati ko maglabay ka dani check ginasang mga kapulisan. Pag sekyar guro action Martin di karlog pa supil ining doktor kay may pilat ka may interrogation nga natabo gintawangkot siya man mismo nagambal nga ini siya kuno nakatapos o kung bag wala nakatapos sa ginatawag nga 14-day quarantine. So PUM. Possible po PUM action Martin yung lugar ni kung sa diin sa bala nagalin isa dito kay sa PUI action mga nakakadto silang ospital. Okay. So na ang matabo dere is ang paglabay dira may namangkot ang pulis pila ka mga pangputanon abi nga kinanglanon action mar and then dog ginlaygayan bala ka pulis action mar nga kun wala na importante diri gid kadtuan kay komo hindi isa taga Bacolod kidman wala di sa importante gid nga transaction probably kay hindi masyado diri gid nila kapuyo nga kung pwede hindi na lang siya magsulod sa border action mar and then mabalik na lang sa baylo kuno imbes nga maghatag sang abi ko may piladra kapag aregluhan ay yun ang bala niya ko ng pulis nga GAGO. Sabot silingon, laki nga pulis. Laki nga pulis action mar. Laki nga pulis ang ginabalan pero nakabati ang babae nga pulis. Babae nga pulis. Kamo to nanugid din sa lalaki nga pulis no. Kaya muna ang ila dere di ang initial disposition is nagambal pa rin no, ang doktor sa isa ka pulis nga hindi lang manugid. Di galing kay tidesidido ang pulis nga pasakaan gid sang kaso so ginablatter subong nga tanion action na more no ining persona gid mismo dali na sa isa ka nagpakilala man sa action na nga doktor siya. Yes, nagpakilala sa doktor sa action mar. Dason mag-doktor kinala pa may ipakita nga papers o permit o why na? Pikay ang ila concern dere do part nila sa ila process action man kuton ka kuno nung pinakatinutuyo mo mong magsulod ka kung employed ka nga taga Bacolod di man allowed ka kay may importante ka nga transaksyon sa Bacolod pero once kuno medical frontliner ka o kuno hindi magkinalanon gid action man nga wala ka diri kadtuan sa Bacolod tikis agin na inganyo nilang hindi na lang gid magsulod action mar di ko na magkadto doktor sa Bacolod anong purpose yan wala kami idea kasi sila ibang kututadi ang ang pulis ka na gano'n. Sir, di ba ikaw naman kung sige na siya sa doktor? Manos ko na sa Bacolod daw. Pakay o kabay kaya? Apil taga-diin taga Bacolod sir, hindi. Taga-dikto gisa yan sa ilan. Yun okay naman yung Soriana, yun yung dawa? Wala man problema? Hindi wala man problema?
Wala problema, sir. Wala Ay, manay, ang bako niya nang bala ko mula siya, ang bako siya, sir. Ang bako, sir, doktor ka man, kabalo ka man, nga, katapos, siguro isang cases, so much better. Kung may ka mga importante, quarantine mo na lang ang self mo. Wala ako ganit, hindi ko kayo nakakakawarantin ko. Ako sir, way man importante, may mo, sir. Balik ka na lang sa lugar ko. TNC siya. May doktor ko, hindi ko pagkabali sina. Kung hindi ko, sir, hindi ko sige, sir, kung gusto mo, hindi pala ba yun? Payo. Ang checkpoint, Victor, sa may lakon. Hindi pa kayo, sa bike. Sa Mr. Conference Hall. Makulot. Ay, paglabay ito kay Inday. First din nga checkpoint. Sa lakon, hindi sa bata. Paglabay kay Inday, labi ang balik. Kapulot, Kalistay. Election mo to ang police. So, ang pinaka-purpose siya, mapakayos ang bike niya. Yes, ang Pero, bike. duwain aguro masaad, no? Away, action man. Kung mapakayo ka bike, pwede ka makasabay, duwain, no? Away, hindi pwede. Kay although medical director ka, pero wala ka primary purpose, so hindi pwede action man. Kaya ginayo man lang sa kuno ka pulis, sa mo itong piliin interview na ito bagoy lamang, wala pa na itong ipaginadla, kaya wala pa man, ng clearance, gigan sila nga sipo pulis. For protection Manila, anyway, mo to, nga ginayo ko nung nga pwede, balikin na lang. No, ginawag, ginawag itong lugar, Sagay? sa area sang Sagay, Action Mar. Tiyan mo na, nga subong dire, gina-blatter, gina-expectaran pag ito sa pulis. Kaya ito ko na nung katabo, dire sulod sang police station mismo, Action Mars area, sa police station number 3, karon nga hapon. Ang alan, wala na ito nakuha, kay even kita, do, ka-intimidating nga palapitan sila dito, kay do may nag-share, nag-exchange sila mga explanation, na ilabi nga mga pag-explicare sila Action Mars sa kang isa. And gano'n kiti, may mga police nga iban magiging nakabati, nga mo nagikalain sa buhat sa iban mga police, although pares sila frontliner, dapat magsindihan na iman, pero kung depende ni sa disposition karon sang aton nga mga kapolisan. Sige. Naman ang flash report gikan sa bato, taglibot sa Bacolod Action John Diaz, ulas bito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Shadow ini ka interesante nga balita maka-action ha. Karon sa action firing line natutok ka mo with action na Brian Borden kay dugangan ni Plastar ni action na John Diaz. Ang ini nga balita sa mga late tuners nato natabo mo ni. May doktor alin sa Northern Negros maka-action makadto diri sa Bacolod ang tinutuyo niya mapakayo lang sang bisikleta. Una sa balita, una sa aksyon. Ti hambal sang pulis, hindi man na importante, sir. Balik na lang to anay, kaya hindi ina pwede. Pwede kung mayara ka sa emergency. Why to be ba bulong sa sagay, dari ka sa Bacolod, mabakal, pwede na, basta may resita lang. Pero magpakayo sang bike daw, di guro pwede. Amo na ngagin, imbitar siya sa pulis, sabong ara sa Police Station 3. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan
radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang aton sa nga lawas, importante nga mayara sang ginatawag nga vitamin D3. Damo na sa mga panugiron sa aton nga naghatag sa alebyo ang vitamin D3 nga ginatumar nila makakson sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Kung vitamin D3 sa lamang industry nga pilion, Life Extension vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Isa labi na sa mga madamong nga produkto sa Life Extension Philippines, mas maayo kung matapos-tapos ni ang ECQ implementation. Kag kung mayara ka mo sang quarantine pass man lang, importante man mo ang supplement ng vitamin nga dapat naton imnon basi kung wadaan ka mo da. Pwede ka magkakanto sa ding klinika, pero mas mayo kung tapos na lang ECQ implementation, no? Para nga di ka sumalang sang problema bla para sa doktor tuhot kundi aras bong gagin dala siya sa police station kay manti bala niya naging di pwede malabay siya, no? Ara lang ang Life Extension Philippines nga klinika kung talatapan namtang sa GS7 Building, Lacson South, Bacolod City. Kay Mayor Ernesto Estrao sa liwat na Mayor dara sa Banwa sa Ginubaan mayong hapon si Buda. Rodel Alfonso, Action Nexon, o aramang ga-join si brother ta. Magulaw ta na si Tol Mario Hinovaya, nga monotorman. Sa ibang sa rin nga mga mensahe gin padala ninyo mag-action, ngawan talaga maubos-ubos niwa. May ara sang gamon retorman si Kapitan Nole Villarosa dara sa aton sinipinalangga nga barangay. Amal ni Kap Nole sa food pack lang ina kaga quarantine pass lang ina. Pero sa SAP amaning Social Amelioration Program sa nga DSWD di maka-avail.
Wala ginapangita ang voters ID pero dapat makabalugid ang barangay kung taga-diin kagid. Kabanitor na si Kapitan Noli Villarosa sa barangay Tangob. Sa mga men and women, tara sa mga barangay Tangob. Mustag mo na, kaga mga amigo tara nga mga barangay Tanod, no? Damo tara amigo. Jojo de la Cruz, ga Franklin T. Loheyo, mayong hapon lang da, monitor lang ko din live sa Facebook. Araman si Allen Transporto, Toto Allen sa Masville, barangay Kubay, sa Angel, sa kuno si AJ, Joy, Len, kabanitor, Permi, J. Fel, Gostilo, keep safe, kita tanan. Aldrin Limaco, araman si Bing Girl, Eliza Servando, bisan qualified ka pa sa benepisyo kung hindi ka qualified sa manuglista, ikis ka sa listahan niya. Correct man sa Marlon, hambal ni Bing Girl, Eliza Servando. Hindi gina ma 100%, mayara gina siguro kalusot. Kenneth Valencia, Dante Bez, okay. Sa barangay Mailong Maaw, Bago City, ginapili lang nila ang ila ginatagaan ti ano na lang na yang iban nga nagakaon man, hindi nila ya paghatagan, ano na lang na yaman, hambal wala pili tapos may pinilian man gali pa action lang always. Okay. Thank you good sa mensahe gin padala ninyo. Felix Torres Valencia, si Mayor James Impinado Bayarcal. Sa kauto malabutan lang kay Tio, ginatos pa niyo. Kama nga messages, tinitigil di maubos-ubos. Get Corre Vidaha, Jojo de la Cruz. Manjo Arnejo, happy birthday kuno kay Jolian Arnejo. Geraldine Condez, okay. Sweet Sugar Eddie Maribong Banaag. Remar Gicano Halyazgo, Edilin Agabon. Naktalistan lang kag kon basaon tayo sa mga mensahe basi kon malapaw-lapawan ta bala. Ato sa mga minutos inuras ta. Nelda C. Guanse, thank you. Neneng Ibanez, si Evan Buesher, Raman Chel Zam, mayong hapon, Santos Balma Bertumen. Michael Garcia, Rex Salgado, thank you. From La Carlota City, Neda Montaño Magbanwa, Judith Calves Pamposa, Ophelia Galero Arce, Arasi Toto Villa Jonathan, Tajiona Ruiz Amar, dalawang pagkita, Lani Tolentino, si Pangging Linika po, no? Si Ko Hison. Mangkot ko kasi kung sino kaped mo, si Pangging or si Pangga. Ang baliya, si Pangging ako. Dara sa puro kasulingan na blos na. Davita Pinuwala, RSP Cardo Dalisay, pamati sa aton ho. Cardo Dalisay, pamati sa aton. Ramang Goros Balay, si Toto Cardo Dalisay. Jack Hardeo, Edelen Ordinario, Aliangan, Jennifer Jovero Balidio, kadamo-damo bagid. Roberto Carlos, thank you. Marco Antonio Talaban Bartolano, Kabanitor, Santos Walma Bertumen, si Nova Villarias, okay. Labayan Eduardo Jr., Marian Villarosa, Izo Zalaman, Hilda Alfaras, si Rotherkirk Lorenzo Olmedo, si Glyza Avlas, Rotherkirk Lorenzo Olmedo, thank you. Ang iban siguro, hindi tanin ni malabutan, buwas naman kay mahina ang kalaban. Lalabeth kay Reno Oñate Castillo, classmate na sa una. Thank you sa pagmonitor. Ibang balita, white tamarabutan tutok sa Action Farming Line with Action Brian Morden, Lasay Sibilia, tub to balas 9 ang gabi. Opo dire kay Action Oliver Pason with Action J.M. Baikin sa Technical Control. Action Balita Evening Edition magasunod na with Action May Ann Defensor, kag Action Eden Thea Aboso. Ako naman, Action Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,